Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salawat mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas, 2 minutos nakaligas attack na nga alas 5. Action reports after operation yari kita sa ikaduwang adlaw sa kampanya sa mga national candidates. Angot sa Mayon Wavi 2022 nga pinili ay yara sang 88 ka adlaw na lamang ang nabilin antes ang adlaw sang eleksyon. Yara kita sa bulan sang Pebrero, ginatawag man nga bulan sang magkahugma. Bulan sa mga nagapinalanggaanay. Tangod sa Valentine's Day sa Pebrero 14, lunes na ina. Taraman ba saksihan ang pagbaylohanay sa mga cards, bulak, chocolates, anuman nga dulce, o kung naman nga sahi sang makabig regalo para kano ipabatyag ang pagpalangga sa isa ka tinuga. Pero ano ayhan ang maging selebrasyon sa Valentine's Day sa mga tuig. Ilabi na nga ang COVID-19 ara sa gihapon. Kapay pa nga magsige-sige na nubo ang aktibo na kaso sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Kaya kung nagadabo dito sa bayan sa Luzon, partikular sa National Capital Region, nagasunod man na nubo diri sa kaprobinsahanan partikular diri sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Ang inyo ka-aksyon, Action Marlon Hirwaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa Bacolod kag Negros Occidental, may ara sang uso. Ano ang uso? Uso ang salvage. What? Salvage ang uso. Agligad to, may salvage. Amaning pagpatay kag pagabilin sa biktima sa isa ka lugar. Aga pa sa nga banwa kay na makaakson, tao nakitaan nga nasulod sa sako. Naputos ang sako ng isa nga lawas. Una sa mga nakakita, makaakson na nila basura lang. Pero sang lantawon, may kamot, may tiil, may ulo, may lawas. Igo murahon, tao gali na sinulod sa sako. Patay kang inapatihan. Naginwigit lamang ini sa kilid sang National Highway sa barangay Tabigi, Banwas ang Ibi, Magaluna. Ang pagpati sang kalabanan, salvage victim na naman. Ining salvage nga ginatuwag diri sa pungsod sang Pilipinas, ginalalisan kay ginadabatihan pa ni. Kung bala nagakaangay gid nga tawgon nga salvage victim. Ang isa ka biktima nga gingapos, ginsulo sa sako, ginputos ang ulo sang plastik o kung ano nga plastada nga pagpatay. Kay ang salvage siya makaksyon kung diri sa Pilipinas au sulod sa pinsar sang tawo ining naglugdang blang barko bla pasakaon naman na i-salvage. Galing kay mantinanda na diri sa pungsod sa Pilipinas ang ginatawag nga gin-salvage o kung na-salvage sa victim. Di ko na mga maalam kag mga eksperto ang pahambalon
Nakabig ining extrajudicial killing man o kung ginatuwag nga summary execution ang ginahimo sa mga kriminal. Ang permira tudlo diri nga nagahimo sa crime syndicates, urban vigilantes, ang hit squads, o kung ano man nga sahi sang grupo nga ang ila sa nga expertise, specialty, ang pagpamatay sa mga pareho nilang tao. Hindi man gani malikawan kung kaisa mo, di ba? Ang mga balita, mga kagawa, nga ang nagahimo sa reara mas gobyerno. Tamo ni nga balita dari sa pungsod sa Pilipinas. Initaran mga senaryo lamang. Base ini sa mga insidente nga nagluntad, ginatuwag nga salvage. Kaya panahon tayo magkaakson, panibag-on na naman nga krimen nga naluntad dari sa surat sa nga akunda sa may Negros Occidental. Basta gani unidentified body, patay ang inagyan sa lawas, hindi hamak, referred to as salvage victims din sa Pilipinas. Sa ibang nga puso, ibang nga nasyon, daw ay tani kabati, iya nga may salvage victims. Ang istorya sang krimen sa banwa sang ibi mga luna mga kaakson. Alas 5:40 kainas ang kaagahon nakitaan ang patay nga nagasuksok pa ini sang blue nga short, may jersey, magtawag kita jersey, uniforme sa hampang, laban-laban ni basketball, uniforme bla jersey, nagaduwag ini sang blue pink, maniwang-niwang ang lawas rin. Ariho, may tato sa tuo nga paa nga ang hitsura ni rose kag spider web. Sa wala nga paa, may tato man. Idol das T, no? IDOL das T, no? Kag ining boots tuli dini. Boots tuli din o kung tuli dini. Kag tribal tato pagid sa wala kamot. Kayara sang singsing ginasuksok. Kinabot-abong apalantadaan sa lawas ang sining biktima niho. Ang edad ginabanta 30 tubtog 40 anyos. Ang lala nga nadangatan sa sining biktima ni maigo sang bala sang pusil sa likod sa isa nga lawas. Sin-obala ini siya na kilala na bala sang pulis. Tagadiin ni sa kakad anong motibo ni. Bandari sa Bacolod mga kaakson may report. May report nga may isa ka tricycle driver ginapatihan nga gin-abduct ginkarga sa van kakabilang ni. May apat ka mga taong armado ang puwersa nga nagpasakay sa saning tricycle driver ni may pasero pa rin tricycle driver. Kuno mo? Duha ka mga pasero to kinapatihan nga upod to sa mga nag-abduct sa iya. Di ba launta kung bala ining ginabduct or atong nasapwan nga patay sa banwa sang ibi magaluna, kung wala may angot ni sa report nga kaso sang abduction kagabi dari sa may lapit-lapit lang sa downtown area sang sunad sa Bacolod. Samtang kumalik Bacolod padayon nga naga-release sang voters certification subong nga election period. Ano pagkinimas sa nga balita sa bayan sa lokal ang isyu angot sa grabe kadako nga meal allowance sa ginhiwat nga tuigan nga General Membership Assembly sang Seneco nagligad nga Setyembre subong ginaulan sa mga palamanggotanon. Ang grupo nga Power Watch liwat nga nagatubang ka nagsaysay sa mga media sa mga hapon para magpalabot sa ila sa hibubunot. Ang saling sang grupo ni nga ahasta subong may 5 kabulan na ang naglipas nga wala gihapon ma-liquidate ang 437,000 pesos nga meal allowance. Lapit nga bilyon ba? Grabe ba? Ang saling ni Winnie Sancho nga Secretary General sa saling grupo ni ang impormasyon nga nabaton niya gintagaan sa 1,000 ka pesos ang 61 ka mga barangay para sa internet access kag cellphone load
Why ni internet ang mga barangay sa Bacolod daw? Highly urbanized city, why internet? Doon di patihan ba? Di ko mapating why sa internet Tagpayag to ho, dito sa unahan o sa amon. Tagpayag lang balay. May internet gani. Inang barangay nagit or barangay hall, why internet? Do kabahol man no? Ano pagid? Cellphone load? Sang mga nagtambong kuno sa asembleya, siling ni Winnie Sancho niya. Siling niya ang 330,000 pesos ginpaen para sa meal allowance. So dako gyapon niya mag 370,000 nga meal allowance Meal allowance kuno sang 740 ka mga kapurukan sa 61 ka mga barangay. Oh, taga barangay na. Kaya ara gibang kabadabaton meal allowance why? Sa barangay kada pulian ni Action Oliverbe, text ka mo dibi ko may nabaton ka ba da why? Ang sumasuma ni Sancho, siling niya may 500 pesos. Ang kada purok, kag 6,000 pesos nga service fee para sa mga coordinators. Nga wala ko nung maliquidate abal sa ning grupo niya. Abar sa niko sabtan nyo kumo hambal sang power watts. Siling sang grupo ni nga konbasihan ang bylaws sang Seneco, dapat ipasa ang liquidation report patapos ang isaks na lang. Pero subong hambal nga naglabot 5 bulan. Ano ang natabo? Ini nga pundo kon meal allowance, bala nagtupa gidman sa dapat hatagan. O kon, basi lain ang gintupan. Paano masabi? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ambot ay. Amo ng question gani sang power watts nga grupo. Sa balita nasyonal, dari kita makaakson, iba naman binga balita sa nasyonal. Marami-nami pamatian mo. Ini kon matutuod nga mausargit sang maayo ka insakto, nami man para manis aton na. Kaya bang kita katitay lang tanga nasyon, kamilingke lang kita kumpara sa ibang nga pungsod mo. Gamay gamba lang ng Pilipinas kumpara mo sa ina pungsod Amerika, kagrasyan, di ba? Daw tungaw lang kita ya, kag ang China, ang Russia, Amerika, karabaw na ya. Ang balita nga may balor 1 billion ka pesos nga military equipment kinhatag na sang China sa Pilipinas, 1 billion na. Dasa wala malala sa pungsod China ang 1 billion na. Sa isa ka seremonya subong hapon lamang sa Camp Aguinaldo, ang siling ni DND Secretary Lorenzana, ang ini donasyon naghalin sa Ministry of National Defense sang pungsod China sang People's Republic of China. Ano ini? May rescue and relief equipment. Bodo ulihi ba? Tani nag-abot ni sang waipang Bagyo Odette, okay tani gamit ni. May drone systems, may detector, may water purification vehicles, may mga ambulansya, may fire trucks pagani mo, may X-ray machine. Aryo, tahong pagido, may EOD robots. May robot siya mo. EOD, Explosive Ordnance Division, robots. Sa mga bomb, inisa sa mga bomba ni, mag-detect sang bomba, ti robot na, no? Bomb disposal suits, mga kinahanglan sa mga bomb disposal team, kag transport vehicles. May mga backhoe pa, may dump trucks, kompleto, no? Ang siling ni Lorenzana, pamatuod niya nga mayo gapon na relasyon sa pusod China kay Pilipinas. Sa patag sang civil, sang diplomatic, bisan pa nga may isyu angot sa ginaagawan nga teritoryo. Man, kunang pondo tani sang gobyerno sang pungsod tani, sang Pilipinas, ginagasto lang sang insakto, wala bala ginakauti, masarangan tani baklon, believe you me, masarangan tani baklon. Ang presidente gahambal damo kwartang pungsod Pilipinas. Gali dako naman ang utang. Kag unay sa Pilipinas,
nga bisan sino pang presidente o opisyal ipapungkoon ang isyo sang pabangurakot yara gyapon ya. Kundi ang opisyo perme sa Pilipinas halalang kasalig sa mga manggaran kag poderoso nga mga nasyon. Ang guwa sila makakson nga daw ginapatiti lang ang Pilipinas sa mga impluensyado nga pungsod. O ang ginawakal bala sa mga kandidato subong sa pagkapresidente, awayon ang korupsyon. Mo man ang ginawakal sa mga nagliliga nga kandidato, pagpungkong korupsyon ara gyapon. Kung magbakal gid man sa mga kagamitan, ginapainan gid man tuod sang milyones o kon bilyones pesos sa kwarta. Dere sa Pilipinas na, pero sangin bakal ng gamit mga kaaksyon, way nagadugay. Guba kag nagauda-uda dayon mo. Parang gimbakal gali, second hand gali. Bisan nga mayara pang available nga brand new. Para nga, ti makaganit sa pundo eh. Ayo. Unang adlaw sa campaign period sa mga kandidato sa national possession para sa Mayo 9 nga pinili ay General Peace Paul Saling sa PNP. Ang hambal ni PNP spokesperson Police Colonel Jen Fajardo. May 3 lamang ka mga report ng insidente dito sa Mindanao pero wala man angot niya sa eleksyon. Ang isa lang sa namutikan ni Fajardo ang social distancing protocol. Angot sa COVID-19, why na ko na nadumduman sa mga nagtambong sa campaign rallies, correct? Kamu nakita nyo man, di bla? Amo to nga kadamuon sa tao, may social distancing pa to. Ang balsang pulis, ti budlay na para sa amon. Isa-isahon gid to kohit. Pinoy, day, social distancing. Sa isahon gid nila, to nga soslinibo to ka mga tao to. Pero ang balsang PNP, maninguha kami gapon na. Ang mga sulit-sulit kami gahapon pahanumdom nga halong lang sa COVID-19. Aksyon Radio. Alas 5:18, Aksyon Radio Philippines Standard Time Observation Report sang Patrol. Kamusta hon tanay ang sitwasyon sa ato sa nga syudad, particular downtown area with Aksyon Eden na boss. Aksyon Eden, kamusta Bacolod? Please come in. Good afternoon and happy Valentine's, Section Mar. Advance lang sa Valentine's Day mo yung igre pa kaya happy sweldo. Amo niya mo kayang iban niya hulap na yung sweldo, iban yung Valentine's Day. Dahil kayo hindi ka man ka-celebrate Valentine's Day kung wala ikaw sa sweldo. Kung wala ikaw sa sweldo, pamuyong ka na lang nanay. Kaya may COVID-19 pandemic pa man. Galing kayo tayo, anhon mo ng bulak, hindi mo matigaan, kag makaon, mas mayo pa kung maghatag ka man ang isang tag-1,000 nga bulak ay nakapamangkot. Action Mar mo mga presto ba sa bulak subong? Ito nga nagpalapit ang Valentine's Day. Ang bouquet of roses ang presyo from 500 to 1,500 pesos. Di ko mag-amo man lang na kung ako sa lalaki, matag na lang ko sang tunga sa kasako, kung sa kasako nga bugas. Hindi lang ang babae makakaon, pati yung pamilya sang babae. Correct. Makapuntos pa sa ginikanan. Sakto man? Correct. Very good. Kaya maya tani ko ang bulak, maprito mo, di pwede. Pero ako basta may okasyon gani. Law of demand and supply bala kung damo sa mga nagapangita, nasa mga nagapa-reserve na sang bulak, kag sang mga chocolate. Amat-amat naman ang nagamahal, especially kahit lapit na lang ang February 14 sa masunod na Lunes. Pero diriyan sa palibot sa syudad sa Bacolod, of course, amon ni Orag, sa Diapon, medyo bulubog at ang dalagan sa trapiko sa pinagabangin sa Bacolod. Kagina na witness sa Gitation Marang kapila na talaga sa South-Out. Sa aton sining mga natugan nga ahensya regarding sa traffic light sa may Burgos, Lopezina, nga itong hambal ko ba lang halin sa red, gulpi lang ga green, o kung halin sa green, gulpi lang ga red. Kaya mo itong rason sang aksidente kagina, kay ang motor, food panda driver, pato babae, going sa Santa Fe, while ang kontra niya nga Fortuner na salakyan, going pa shopping. Nag-go na yung pa-shopping, in-input pa the rider, green kuno gyapon, nag-green, tapos napatay, nadula pala. Instead nga mag-yellow, kung mag-orange dira, pakadto sa red,
wala yan nagsiga, nakibot na lang siya nga red, pero tinakibot, mas nakibot sa kay nagbunggo na sa driver side sang ining Toyota Fortuner. Di siya ito yung perde kay nagdulugo itong ilong nga inog-deliver ya pa to timing faction mar ang inog-deliver ya ice. Di ang ice to nga inog-deliver ya amo na to tanay kinhampol sa iya sining pilas samtang ginahulat man ang ambulansya kay kadamo man to ganay nagpinundo kag gidna nga mga food panda riders man kag una man to nagresponde ang aton sining traffic enforcers kag kapulisan pero ti lesson learned na hindi lang na dira sa ginsaman sang Burgos Lopecina may pilaman ka mga traffic lights sa palibot man sang syudad na amo man action mar wala na gagis to nga golpe na lang ga red golpe man the green ti andaman na permesa nga aton kini nga mga motorista kag tandaan nga kung madula halin sa green madula na gani hindi na maghinga daw pa kay base mangin resulta sila aksidente pa mayo na lang niya ang mga salakyan wala mga four wheel kay at least do ka may protection pa sila do kay salakyan nila dala amo gining maghalong ang mga nagasakay sa motorsiklo iti duwa guma lang nadaan butay gamay ng mabungguan matumba dayon pila sa kalawasan kung palayo lang mas lala pang matabo dira sa imo hindi sa bayan kung nagahinga daw ka sang go kag sang stop so stop means stop gid ha hindi gid dapat hindi gid maglapas sa rules and regulations sa aton kanina trapiko para hilway kita tala kag kanina sa mar may ara man sang grass fire dito sa Bredco Port para sa mga nagpamangkot sa mga kabati sang uwang sa sang aton sining BFP gas fire ato sa bahin sa Bredco Port. Kadamo man subong nato nakita nag-intra naman subong sa dalanon ang mga nag-bike pala especially ang going sa may Alanggulan Action Bar pasaka na dito sa pakampustuhan nga area ang iban halin sa trabaho diretso o exercise gamit ang bike ang iban kung aga may ara man naga-bike ni nakapurma na ang iban sang grupo bangod sang sining ulo exercise nila pero so far matawhay pa ang palibot sa siyudad sa Bacolod kag aton man ginalauman kag pinapangamuyo nga mangingatawhay hasta karon sa gabi wala lang sang mga aksidente kag insidente naman nga naglunta diri sa siyudad sa Bacolod subong man sa probinsya sa Negros Occidental na mga makatuga naman o kung makarason naman o resulta nga may kabuhi naman na madula. Sa liwat sa ato action, stay safe lang nila kang galong-halong kitatanan labi na nga ara pa ang COVID-19. Observation report halin sa patrol at sa mga action hinkaman sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, ulan sa balita sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Inang abahin dala sa aton sang Panyawan Herbal Capsule.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit. Actually, sa nga to sa gabaritor sa live stream si Mars Barangan Bertoldo, mayong hapon. Salamat kay Gina Sirna, good afternoon. Joseph Martin Liolo, good morning. Hambalya, Radio Man Marlon, hope good health sa imo kondisyon. Avoid any kind of sickness. God bless, be safe always. Salamat kay Ray Barrio mayong hapon. Araman si Toto Than, mayong hapon Marlon. Tamyaw ko lang, Kumari Vanessa, Kumari Jinky. Salamat gid. Okay. Melvin Peñafiel. Homalumina, good afternoon. Kay Roy Ricuelo, mayong hapon na sibo. Inday Blaza, good afternoon. Akson Marlon. Si Ma'am Yvonne Boyser, good afternoon. Akson Mar. Dan sharing, salamat sa stars. Kagyan padala. Jose Harrison Lapinig Junio. Mayong hapon Akson Marlon from Stonehaven, Granada. Christine Menyez Villalobos, mayong hapon. Salamat gid. Si Nonoy Plaza, approve, Hambalya. Ryan Iorauba Villaflor. Mayang hapon, alert level 3 pada ihapon sa Bacolod. Yes, pati Negros Occidental. No? Alexa Fuentes, salamat gid. Okay, balikan tayo iban dugay-dugaya. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa Ang kabuang Kumalik Bacolod sige gihapon na nagapang-release sila gihapon sang voters certification subong election period. Action Dale, may hapon sa report please Kabin. Action Marbisan nga election period nagasige-sige ang pag-release ang Comelec Bacolod sang voter certification sa tiyon nga may mga individual na magpadulong dira sila sining nga talatapan kag magpangabay Action Mar. According diri kay acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorvito, alabanan sa mga nagakuha ni Action Mar ang mga botante nga wala sang identification card o kon na ID nga ila siniusaron ang voter certification sa pilaman ka mga proseso nga ila luyag Action Mar. According kay Sorbito, kada adlaw meron sang mga numerong 2 at 3 lamang nag-request ang voter certification. Pero may matiyan man Action Mar nga nagasobra sa 20 kada adlaw ang nagakuha. Sidi samtang ginpahayag man ni Sorbito nga sa karon yara sa 327,403 ang total approved nga registered voters sa Election Registration Board o kon ERB. Pero according siya, posible manubobay ni Action Mar bawat padayon pa ang cleansing sang voters list. Ilabi na nga may mga individual nga may mga double registration. Aring tingog ni acting Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito. Attorney, nagkasige-sige nyo nga pag-release ang voters certification? Yes, even though election period, ongoing na natin na-release ang voter certification. Okay, wala lang tayo na-suspend na pwede, no, ahead sa election? Wala, kaya actually ang nakuha sa manipulate natin ng mga voters, no, mga wala identification card. So ako binuksan ng nila sa ilang mga daily day-to-day transactions. So hindi ka na pwede masuspend because at least muna lang din ng last recourse na makapangita sila sa super identification by the virtues ng ilang voter certification. Oo, pero daily, attorney, nag-average kita pila dirang mga nag-request? Hindi naman good man, mayroon tayong na damo, mayroon man tayong na joke time. So, actually, it's dependent sa needs ng tao. So, hindi ay na-chiglo ay an average. Meron man kasi na tagwa lang, 3, meron man kasi 20 or more. Okay. So, depende din actually sa ato ng mga clients.
Sir Martin Nog, ni Acting Bacolod Election Officer Attorney Sotito. Report alin sa Bacolod City Hall ang kaaksyon niyo. Aksyon Dale Salazar, mga kaaksyon sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Wala pa naman so far sang move or pangakto ang COMELEC ang sa mga kunogin na report violations bala nga na komiter sang pila ka mga nagakandidato sa national nga posisyon. Ang operation baklas ganit ginaplastar pa maayong plano, ano? Pero mayara gina sang operation nga paghimuon daw sa mga kandidato dan din na pagulota nga ang inyo pa sa ding poster dra ang iguan siri amo na lang matomato na sa mga adlaw si Provincial COMELEC Supervisor Attorney Roberto Salazar nagbiyahe sa mga Southern Negros Occidental. Nag-check siya kung anong kahimtangan, anong sitwasyon sa mga talatapan sang COMELEC sa nagalain-lain nga banwa kag syudad. Damo-damo sa mga botante sa Negros Occidental, lakip sa Bacolod mo. Akin mong botante sa mga Action Verdes, 1.9 million. Amo nakadamo sa botante, Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod. 1.9 million, no? Kung ako maglantaw, nalakip ganina sa mga probinsya ining vote-rich province. Amo na nga ginabalik-balik sa mga kandidato subong. Ang Bacolod kag Negros Occidental, balaan nila, nga kadamo sa mga botante di lapit 2 milyones ang mga botantes mong di angot sa 2022 ni nga pinili ay alas 5:42 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Angin mundo ko mga kaaksyon nga krimen bla dira sa may banwas ang EB Magaluna tiguan ta lang, no, nga ma-follow up ni kung may tiyempo base karon sa aksyon Fahrenheit malabutan ni. Wala pa naman so far sang information kung bala atong report nga biktima sang abduction dari sa area sang Police Station 1. Kaya angot ini kay ang Police Station 1 angot naman, istorya naman sa bahin sang EB Magalona PNP. Ang yabi di is ang pamilya mo, no? Kung wala sa pamilya nga makakilala sa silang nasapuan nga ginapatihan salvage victim dara sa banwas ang EB Magaluna, mabulubudlay. Kaya kung ang pulis ang pahambalon, mga residente pahambalon, gapati sila nga pangayaw, ginbilin nanda ang inang patay nga lawas sa sulod sa sako mga kakson. Importante dere, ang pamilya mismo ang magkilala, kay nagin muno, tanandamong ang mga marka, damo ang mga patimaan sa lawas rin. Raton tadi, standby ka mo, ha? Karon sa Aksyon Fahrenheit sa malabutan ini nga balita. Sabayan sang latest sa EB Magalona PNP kag ang ulihiman nga update diri sa Police Station number 1. Alas 5:44 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kung kaisa tubtob maggabi. Pang masabi nga reklamo sa pagsaka sila sa nga asya kung masabi nga pagsulab sang sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, hindi na problema. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon. Sering pag-acknowledge sa monitor dugang na padala sa mensahe dugang sa ato sering live stream. Okay. Si Dennis Richard Tibor Roma, may hapon ang sa Marlon, may hapon man, Dennis. Okay. Si Milail Oligo,
live sa Bari Cafe. Okay, tamyo lang Bang Vanessa Star, Doc Matmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Monteza. Salamat gid. Si Maray Oligo, Monitor ARB 24/7 watching. Salamat gid. All right. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na ng traffic to or ng traffic dito sunod ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining With Action Eden Abos, Action Eden sa balik ka report please Kevin. Action Morgan Compermar ni Police Station 1 Commander Major Romel Sarona nga may nag-report sang abduction sa ila last 10 kagabi Pebrero 8 nga ginaligar natabo sa Purok Boulevard, Barangay 13, Syudad sang Bacolod. Sino kay Sarona ang nag-report amo ining si Erica Villaflor, 21 anyos, na live-in partner ni Julius Dumitig, 33, na amo ang nasakwan patay sa banwasang Ibimagalona aga sang Pebrero 9. Dugang pa sa alegasyon ni Villaflor, nagabiyahe sila sang tricycle sang may nagsakay nga duha ka pasahero kag pagpanaog ginaaligar sini nga may van nga nagpundo kag puwersa nga ginsakay si Dumitig samtang siya naman ang nakadalagan. Sa karon padayon pang investigasyon sang kapulisan sang Police Station 1 bangod nga wala sang saksi sa ginaaligar abduction kag wala man sang CCTV sa nasambit na lugar. Samtang padayon man ang investigasyon sang rason naman sang pagpatay isa kay Dumitig pag naglambot ang bangkay sini dito naman sa banwa sang Ibimagalona. Balikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Eden Aboso. Mga ka-action, hinta man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Ang duga pagdetalye sa nga balita magka-action ha. Amo gid nga abduct sa Bacolod ho. Amo gid dito sa Ibimagalona nga sa Puan. Grabe na mga kaso di. Sa Action Farming Line karon na with Action Artay Hopon Totok, there is Action Radio Bacolod. Magasunod na Action na balita evening edition with Action Dale Salazar. Ang Action ang Defensor. Ako naman Action Marlon Hidoveya. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!